Holiday season pa, masako pang tanan sa bakasyon. Sa mga family kag batch reunion, kag sa preparasyon para naman sa New Year. Pero ini dapat pagkalipatan ang ikaayong lawas. Bisan masako, pwede sa gihapon makapalaboratory, pwede makapacheck up sa doktor kag makabakal sa bulong bisan wala nagakadto sa ospital. Paano? Ari, isa-isa hunta. May pasyente ka nga nagalain ng pamatsag pero ginabudlayan magbiyahe. Di gusto mo magpa-hospital, Nay? Hindi na lang kay daw kakapoy na magsagay kanakat, dili na lang ta sa balay. Di siguro matawag na lang siya. Hindi magkabalaka, pwede lang magtawag sa Riverside Medical Center para sa home visit nga may kaupod nga medical doctor. Sa home care namon, sir, sa Riverside, magapadala na kami na isang consultant, upod na ang ga-assist niya nga nurse, then upod naman na dayon ang vehicle. So no need na kamo mag-book sang car or magpasugat kay mayara kami sa amon own na home care na vehicle. Sa imo lang mismo nga balay, pwede ka bisitangon sang doktor para ma-check ang imo nga kondisyon. Care nang ay kami subong para mag-check sa imo. Kamu sa imo na mag-check? Ang ako na batiyag ang bubo ko na bilang daw ako sa ako survey na tutunan. Okay, sige. Nang pwede lang kami pa-check sa imo at isa mo. Check lang kami vital signs. Pwede i-avail ang home care packages nila. Magtawag lang sa 0919-089-5420 for inquiries. Pwede maka-home visit with doctor, NGT insertion, Foley catheter insertion, colostomy care, IV medication, wound dressing, kag IV insertion. Kung kinahanglan mo naman magpa-laboratory pero kabudlay sa sitwasyon sa pasyente kaya hindi makabiyahe, pwede makatawag sa Riverside sa 0919-0895-420 o kung 09988-460620. May medtech sila nga magabisita sa imo nga balay para hindi ka na mabudlayan kag magkuha sa specimen nga kinahanglan o kung ano man nga laboratory services nga ginakinahanglan sa pasyente. Na-check up na ang pasyente, napalaboratory, kag naresitahan na sang bulong. Kabudlay sang schedule kung hindi mabayaan ang pasyente sa balay, may solusyon pagidira. Pwede ka mag-drive-thru. Itawag na nga daan ang kinahanglan mo nga mga bulong sa 0920-412-7402. Kag, pwede mo lang ini ma-pick up. Pharmacy delivery, good morning. Kung hindi pagid makagwa sa balay, pwede ipa-deliver. Kung worth 500 pesos or more ang in-order nga bulong, may free delivery na sa imo mismo nga balay. Morning. Morning. Sir, delivery from Riverside Pharmacy. Thank you, sir. Thank you. May nagsubo kay maski sa balay, tapos na lang ang tanan. Oo, pati sa bulong na deliver na nasa pharmacy delivery, pati pa-check up mo, pakuha mo sa dugo, di nakakatuan ka na lang sa balay. Tanan-tanan, ginpahapos. Wala ka naging sang rason nga mapabayan ang imo kaugalingon o ng imo nga pasyente. Di kalidad ka serbisyo sa imo lang mismo nga balay.